Ay hala, isa kami ni Boss nga ginapatihan, nagdulong sa mga pasahero sa isa ka resort sa Sagay City, Negros Occidental, naguot sa balas, kagwala na nahingagaw butong sa pagtaob sang tubig. Aga paging panawagan na sa social media, kinahanglan mabutong ang ining minibus nga may biyahe Bacol de Escalante City nga naguot sa unasan sa may barangay Old Sagay, Sagay City. Sa pagpangusisa sang punong barangay, gikan sa barangay Makiling, kag nagpadulong sa isa ka resort ang bus. Apang ginkatingala ni Cap, kun nga kampante ang driver nga maglabay sa hunasan. Sunod sa Sagay City RRMO, madasig nga nagtaas ang tubig, butang wala na nabutong pang salakyan. Wala man kuno sang kapasidad ang CDRMO nga butungon ini. Indi man masiguro sa CDRMO kung mabutong na ini sa paghunas karon sa gabi, bangod posible mas nagdalong pagid ang pagkalubong sini sa balas. Wala man sa mina report nga napilasan sa mga insidente. Wala gid normal nga parking da. Guro ka sadik siguro kasi kung nagligo sila. Supposedly makita yan nag-high tide. Purely negligence, I don't know anong natapos sa driver. Sa